Posible nga kadimalason ang nadangtan sa 32 anyos nga lalaki matapos nga madakpan nga may dalasing dapatian shabu. Sa iniyang madisgrasya siya nga motorsiklo sa barangay Talusan, Dumangas, Iloilo. Pasado alauna sang hapon na Hulyo 29, 2024. Nakangkon sa pila sa tuod si Alberto Bacalso, 32 anyos sang barangay Lakturan, Dumangas, matapos ini ang madisgrasya. Gayon man ini nga gindala sa Ramon Doremdes District Hospital sa Dumangas si Bacalso para sa nagakaigo nga pagbulong. Subong man natukiban nga may dala ini sang illegal nga droga. Sa ginsikyar sa security guard nga si Gerald Benigno ang iya dala nga pouch agod lang tawon kuntani ang iya nga ID. Apang nakibot ang gwardiya sa makita ang pila ka sa shed sang suspected shabu sa pouch ni Bacalso kabangdanan nga gintawgan nila sang pulis kag dito ini siya ginaresto. Sunog kay Police Major Samuel B. Pinosa, hepe sa Dumangas Municipal Police Station nga ginabanta sa 40 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag mayara ini sing estimated market value nga 200,072 ka pesos. Para sa Balita Regional, gikan sa probinsya sang Iloilo, ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.